sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagmanghalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes sa Setyembre 3, 2021. Makinan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang yuta balita, Aksyon ang Defensor. Kakaroon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Parindugan sang alkalde sa isyu sa mga basiwa employees ginkadismaya ni Konsihal Gamboa. Aligasyon niya ginabando na ang housing project sa syudad sang Sagay, ginpanginwala. Sa mga nagapanguna nga balita national, desisyon sa graduso nga COVID-19 vaccine booster shot mahibaluan sa masunod nga semana. Samtang Moderna COVID-19 vaccine para sa 12 tubtob 17 anyos ginaprobahan na sa Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:05. Detalye sa nga itong mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya dati tinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-saglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya dati tinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-saglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas.
Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021 ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga Siwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig. Balita mula sa aksyon. Alas 6 on Section Radyo Philippine Standard Time. Kagkaroon sa detalye sa ngaton mga nagapangunang balita lokal. Desmayado si Councilor Wilson Jun Gamboa Jr. angot sa nangin panindugan sa alkalde sa isyu sang kapin 60 ka mga empleyado sa Basiwa nga nawadaan sang trabaho. Suno sa konsehal, dako nga bulig para sa kausa sa Basiwa Employees Union ang sarang nga mahimo ni Mayor Bing Lunardia bangod siya man ang nag-appoint o kung nagpapungko sa pwesto sa tanan nga miyembro sa board. Dugang panigambowa ang luyag matabo sang alkalde nga paghulat sa proseso nga karon ginahimo sa board ang magaresulta lamang sang dugang nga pag-antos sang apektado nga mga empleyado. Mas labing maayo kung taning ang ginhimo ni Leonardia suno pa sa konsehal amo ang pagmando sa board nga i-reinstate sa trabaho ang amo nga mga empleyado sa pihak sang ginapaabot nga posible pag-file sang board sang motion for reconsideration sa palaabuton. Dismayato kayo. Kay tungod nga ulakon niya paya ang legal na proseso. Piling ko, Sir Art, ara bala sa kamot sa sini nga mga board of directors kung gusto nila ibalik ang ini nga mga empleyado o kung hindi ara sa kamot ini nila kay ang amo nga ang naghatag sang amo nga resolusyon nga gin-terminate ini mga lapit si sinta ka mga empleyado DOD lang man ang nag-issue o kung nagpagwa sang sini nga resolusyon kung gusto nila. Ang kaabahin sang pagpahayag ni Bacolod City Councilor Wilson John Gamboa Jr. Sa iban nga balita lokal, nagapati si Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kon MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon nga wala sang direkta nga epekto sa ilahanay ang damlag lamang nagluntad nga mga pinatsanay sa syudad sa Bacolod. Suno kay Carbon, ini nga mga insidente ang hindi pa makadulot sang tuman nga kahadlok sa publiko para magwa sa ilatag sa mga puloy-an. Dugang pa ni Carbon, mas nga ginakabalak-an nila
kung mayara sa matabo nga pagtaas sa kaso sa kinawatay, pagpang-hold up kag akyat bahay. Bangod ini ang mahimo nga resulta sang gutom nga ginaeksperyensya sang ordinaryo nga mga pumuluyo. Sa piyak nga bahin, plano sang MBCCI nga liwat pahigsapol sa pamunuan sang BCPO angod sa posible liwat nga pagbalik sang ila ginahatag nga gasoline allowance sa kapulisan matapos nga ini ang ila temporaryo nga ginpauntat sa sulod na sampila ka bulan. Ginaklaro sang lokal nga pamunuan sa syudad sang Sagay nga wala ginabandona ang housing project para sa mga residente nga apektado sang Super Typhoon Yolanda. Suno kay Attorney Ryan Bonghanoy ang focal person sa Yolanda Housing Project ay nagtrending sa Facebook angot sa picture sang housing nga madamo sang matag-as nga manghilamon kag mahigko ang palibot ang kabahin sang second phase sang amo nga proyekto. Dugang pa sa karon nagapadayon ang application kag validation sa mga benepisyaryo. Palayag ni Bonghanoy nga kung makumpleto na ang kulang nga isa kagatos ka mga beneficiaries sa phase 1, masunod na ang phase 2. Palayag pa ni Bonghanoy nga nauntat ang maintenance sa lugar bangod sa nagapadayon nga COVID-19. Sa karon nagsugdanay na ang LGU kag ang mga opisyal sa Barangay Paraiso nga magbuligay sa pagpaninlo samtang wala pa na panghatag ang mga units. Naibaluan kung mahatagan na ang tanan sa nga Yolanda victims, mahimo mahatagan sang balay ang mga residente nga naga-star sa ginagkabig nga mga danger zone. Actually, ma'am, wala na siya napabayaan. May mga occupants na dira. No? May mga duwa na sila sa site. Ang amon subong nga ginapatapos. Ang kabahin sa nga pagpahayag ni Attorney Ryan Bonghanoy ang focal person sa Yolanda Housing Project. Sa iban pa nga balita lokal, patay ang driver sa nga motorsiklo sa aksidente nga nagluntad sa Provincial Road sa tubang San Carmela Phase 2 Subdivision, Barangay Zone 12A, Syudad sang Talisay, kay nasang hapon. Ang napatay kilala sa kay Daryl Duqueza, 35 anyos, sa Barangay Elefanyo o kung Epifanio Lizares sa syudad sang Talisay. Samtang ang driver naman sang auto nga nakabunggo sa motorsiklo nga ginamaneho ni Duqueza, ginkilala sa kay Damiano Diaz, 66 anyos, sa Purok Langka, Barangay Dos Hermanas sa Umanya Syudad. Suno kay traffic investigator sa Talisay PNP nga si Police Staff Sergeant J. De La Cruz, gikan sa magkatuhay nga direksyon ang duha ka mga salakyan kag pareho nga madasig ang pagpadalagan. Dugang pa ginpahayag man ni Diaz nga siya ang napiyungan kag mahimo nag-agaw sa linya sang sugata nga salakyan. Dead on arrival sa hospital si Duqueza, samtang gindalat una sa hospital si Diaz matapos maglain ang pamatsyag. Apang sa karon, nahunong na sa custodial facility sang Talisay City PNP. Ginpalayag ni Police Lieutenant Frankie Pasyente, ang Deputy Chief of Police sa Morsha PNP, nga pisar nga wala na sang interes pa ang pamilya nga magpasaka sang kaso sa amay nga nagpatay sa iya nga bata, apang may iban pa siya nga tubangon nga panumbungon. Suno kay Pasyente, pasakaan nila sang kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 o kunang illegal nga pagupot sang armas luthang, bangod wala ini sang lisensya. Dugang pa sang Deputy Chief of Police iga-release ang sospetsado kasunod nga naglapaw na sa 36 oras kag wala ang pagkapreso sini. Palayag pa sang pulis, ang pamilya mismo nagpalayag nga mas maayo naman nga napatay ang ilang himata bangod perwisyo ini sa ila. Pero ginahulat sa karon nga magkapagwa sang affidavit nga of non-interest ang pamilya. Una sini napatay ni Sambidadura ang bata nga may mental disorder nga si Jo Marie nga luyag magpatay sa iya amay. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:18. Sa aton nga mga ka-aksyon sa pagbago-bago sa
Sa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona, ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si Gigi Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo dito at that time. No, simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa
impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kakaroon salita na sa aton mga nagapanguna nga balita national, ginalauman sa masulod nga semana ipagwa sang vaccine expert panel sa Department of Science and Technology kon DOST ang desisyon angod sa gidaduso nga booster shot sa COVID-19 vaccine. Suno kay Dr. Nina Glorianes ang VEP, padayon ng pagtalakay sa mga eksperto angod sa posibilidad nga booster shots kag badamo man ang ginakonsiderar. Kung matugutan ang booster shots, ginpahay ni Gloriane nga ang o kung nga liwat i-prioridad ang healthcare workers. Ginaprobahan na sa Pilipinas ang Emergency Use Authorization o EUA amendment sa Moderna COVID-19 vaccine para ilakip ang mga nag-edad 12 hangtod 17 anyos. Suno kay FDA Director General Eric Domingo, pagkatapos ang maidid nga evaluation sang vaccine experts kag regulatory experts sang ahensya, ginaprubahan ang pag-usar sa Moderna vaccine para sa 12 hangtod 17 anyos sa idalom sang EUA. Nag-file ang Moderna para sa EUA amendment sa tuong Agosto 19. Kapang nagpaandam si Domingo sa rare cases sang myocarditis tungod sa Moderna vaccine, yagin pahayag may kaanggid man sa iban nga mRNA vaccine. Gini, sister, o kung Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:27. Gini, sister, sang anay senador kakaroon Deputy Speaker Lauren Legarda ang importansya sang edukasyon para sa kabataan sa piyak sang COVID-19 pandemic. Ginasuhestyon ni Legarda nga ang mga preparasyon niya ginahimo sa mga departamento sang gobyerno angod sa pagbalik sang face-to-face classes kag ang liwat nga pagbukas sa mga physical nga eskwelahan ang dapat nga maumpisahan kag hatagan sang atensyon. Bilang author sang Barangay Kabuhayan Act, nanindugan man ang Deputy Speaker sa importansya sa pagbukas sa mga negosyo kag paghatag sa gobyerno sa mga opsyon sa publiko nga makaangkon sa kaugalingon nga pangamuhian. Ginpahayag man niya kinahanglan usisaon sa gobyerno ang posibilidad nga pabaskugon ang mga programa sa paghatag sang edukasyon para sa pangabuhian sang pumuluyo. Sa piyak sang iya panawagan sa pagbukas sa mga eskwelahan kag negosyo, ginapanumdum ni Legarda sa tanan nga magsunod sa mga protocol nga pangontra sa COVID-19 tungod ang pandemya wala pa nadula. Plano ni Anay House Speaker kag tagigpateros Representative Alan Peter Cayetano nga magpapili sa pagka-presidente sa 2022 nga eleksyon. Ginako ni Cayetano nga seryoso niya nga ginakonsiderar ang presidential race. Kag sudo kay Cayetano, importante nga mahatagan sang options ang mga Pinoy sa maabot nga eleksyon. Gin-insistar sang mamalidha, importante nga may isa ka kandidato nga faith-based kag
value-oriented ang pamaagi sa pagdumala. Patag pa ni Cayetano kung God's will ang ginasunod sa isa ka leader, sigurado nga may pag-uswag kag katawhayan. So it's very important that we give people a choice in 2022. Dapat magkaroon din po ng kandidato na Christ-centered, Bible-based ang basis ng kanyang panunungkulan. At dahil tayo isang democracy at inclusive ng lahat ng paniniwala sa religion, dapat meron tayong faith-based at value-oriented na i-offer na option. No? So sa diwang yan, it makes me more seriously consider running for president because katulad nga ng issue ng e-casino at e-sabong, parang walang nagsasalita dyan. Napakadelikado to, lalo sa ating mga kabataan. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 6:30. Kaginyogin pamatian ang kabugasan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Setyembre 3, 2021. Sa liwatang inyo tagbalita, Action and Defensor. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.